Magapakamay sa tuntanan, mag-aayog gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Hanggang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isipon nyo rasan oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, builog na nga giradulong sa inyo sa kaluan sang klinika DTX 500 da superior antioxidant, kag builog man nga giradulong sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman giradulong sa inyo sa kaluan sang Extend Food Supplement for Men, sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag manghitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
naton mga ka-K5, nakalabot kita sa 39 minutos na nakaligad sa alas 9. Saliwat, may gabi na sa inyo tanan. May gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. Sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapasaro, Banduriao, Mulo, Rebalo City proper. Kahit sa aton mantanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Dakit na sa mga taga-Isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5. Ngayong gabi na, kaya welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Huwag kita nga magatalakay nasa nga pila ka mga dalagko nga mga issues. Nga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingasong nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, angin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kangtanan sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Upod naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Upod man sa aton nga piloto K5 Jason, the master of the masters, Talaron, si Master. Samtang may kaupon maton karon mga pila pagid ka mga balita ka information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Po naton mga ka-K5 sa City Hall, po naton mga balita ka information. Natipon ni ka-K5 ka-K5 Jenny Kauyunan. Mga balita mga ka-information nagikan sa Provincial Capitol with ka-K5 Alexis Carante. Kag mga balita nagikan kay ka-K5 Karen Badilla, ka-K5 Kim Caloyo. Ang kinandan, upod naton diri sa technical side, ka-K5 Andre La Pastura, kag reinforcement, ka-K5 Bon Sapio. Namin kay duwa sa mga akong partner sa technical side. Irahay gini karon, inakwakanay gini karon mo. Binakbakanay gini karon. Kahit duwa akong partner sa technical side. Samtang upo naton sa News Center, duwaman ka-K5 Sunny Punay and ka-K5 Joy Apin. Sa kinandan ninyo tagapangapin sa kahanginan o nagpangapin sa kahanginan. Ako naman yung alaga sa kahanginan, ka-K5 June Alojado Kapulot. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalaga mga ka-K5. Today is Thursday, January 30, 2025. Kapit sa 30 na kita subong edisyon diri sa ato siling nga pagpangalagad. Kamusta na nga aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati aton mga kauturan? Kamusta na kamuda? Kamusta na kamo ladies and gentlemen? Ayos lang? Well, kung parte sa amon diri mga ka-K5, ayos lang same as usual. Nagatamyaw kita sa may gabi kag malipayon nga pagpamati sa ato sining nga mga tagparamati ka mga kauturan nga naga-monitor na diri sa ato sining nga pagpangalagad. Ayong gabi sa aton nga mga taxi driver, tricycle driver, tricycle driver, tanan-tanan nga mga drivers nga monitor na diri sa aton nga pagpangalagad. Of course, sa aton man nga mga pumuruyo nga nagapulaw-pula pa sa tion sa kagabihon. Tanan nga mga market vendors da mayong gabi man. Sa mga manugbaligya sang hopya, manipapcorn ang papalitan sa upaw Pinoy Balot. Sa mga manugbaligyada sa mga popcorn, mga manugbaligya sang cotton candy, mga manugbaligya balon sa mga plaza. Mayong gabi daw. Sa aton man nga mga kauturan, nga mga security guards mayong gabi. Mga call center agents da nga nagamonitor man diri sa aton nga pagpangalagad. And of course, sa ato sining nga mga teachers, mga manunodlo, kag mga estudyante, mga maestra, mga nurse, kag mga doktor, kag mga kauturan naton nga nagapulaw da sa ilatagsa ka mga puruy-anda, nanay, tatay, bata, tigulang, tambok, niwang, dalaga, sultiro, laon balo, kag mga binayaan,
Mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa K5 Night Watch. Sa aton karon nga mga pirana ka mga dalag ko nga mabalita ka information. Aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangaragad. Kamusta na kamo mga iha? Mga ladies and gentlemen who are listening right now. Good evening to all of you. How are you? Are you still okay? See. Good evening gid sa inyo tanan. Sa ato sini nga pagpangalagan mga ka-K5, ginatamayaw naton sa mayong gabi. Ang aton nga mga followers nakauna nakauna response diri sa aton nga sa ato sini nga Facebook page no nga naga-monitor diri sa ato sini nga pagpangalagan. Una gid si Nadilin Xiaotong, mayong gabi. Novian Bahadi, good evening. Reynan Garalda, shout out. Sakay Ima Castro Kabilan, good evening. Apple Diap Tabat Taasan, shout out si Apple Taasan sa Macor and Three Wheels Company, especially sa kay Bingtan and William Tan. Kay Rinaldo Caspeda, good evening idol. Shout out, happy gid kami nga mga leaders diri sa Barangay Oñate de Leon. Ari kami subong diri sa balay ni former Barangay Kagawad Rodney Marmibe. Sa balay kagapamati sa imo. Ay magabi lang nagali sa kay former Barangay Kagawad Rodney Marmibe. At sa kay Barangay Kagawad Marbibi ang iyang asawa. May gabi lang dila Kagawad si Rodney Marbibi ni Kuya tani sa Eagles. Kay Kuya Rodney. May gabi na Kuya. Sa kay Rinaldo Caspe, thank you so much sa inyong pag-upod sa amon kagayna ha. Sa grupo sang Team Sulong Gugma nga naglibot-libot dira sa may Barangay Oñate de Leon. May gabi lang sa inyo tanan-tanan. Raman sa mga taga-barangay sa mga taga-barangay Top North sa distrito sa Mandurriao mayong gabi man sa inyo tanan-tanan da mayong gabi. Ginatamyaw taman kagina shout out mga ka-K5 si Cho MW. Nga shout out idol John Kapulot. Shout out man Jefferson Agudines. Nga boss John abi ko gina Chinese New Year. Tiruhay na mong gali diri lang gali lapit sa amon sa Zone 3. Abi mo sa Chinese New Year tiruhay na. Kay nagari nagamak na. Kay Laura sa Magaysay mayong gabi. Kay Richel Rojo mayong gabi man. Wilbert Libuna present. Lailin B. Padernal, good evening. Jefferson Agudines, shout out kay Jessica. Kag sa kay France Agudines. Kay Bibingda, good evening idol John. Happy Fiesta sa Barangay Batuan, Ilaya, Uton, Iloilo, February 1. Kag sa kay Faithfully. May gabi silinga Kagawad. May gabi man. Good evening lang na sa inyo tanan-tanan ha. Dire na kita mga kagaypab sa mga pila na ka mga dalag ko nga mabrita ka information. Nga aton pagatalakayon pinakaroon ka mga headlines. Nga aton pagatalakayon para sa karon nga gabi. Kay dugay check man aton karon ng mga pila ka mga situational report. Nagikan sa ato siling nga patrol. Ka K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Kami kaupon man aton karon mga balita man kag information. Nagikan naman mga ka K5 sa ato sining nga local pag-asa sa latest nga weather report. Aton karon nga mga headlines sa mga balita lokal. Bangod sa daan nga hiligot-anon, anay Barangay Tanod, Pilason, matapos ginluthang sa distrito Sangmulo. Former Barangay Tanod na maliwat mga ka-K5 nung ginatiro, bangod gid lamang sa dugay na kunong hiligot-anon. Ano naman ning hiligot-anon nila niya?
May kamo kaya ito nagkaroon ako ng mga follow-up report nagikan sa mga patrol report. Samtang religious sensitivity dapat pasangkaron suno sa kay Councilor Alan Saldivar. Ano naman nga klase na? Pinakita naman kamo daw sa piho-piho kamo. Ganda kuno abi ang syudad sa Iloilo puro tanan mga konserbatibo. Sa pagkamatuod lang mga maginoo magkita pero mga bastos magkita. Pinapamunahan kita ni kabinastos ang ato sining mayor kay vice mayor. Mayor ta nagapang dapuga. Tapos ang vice mayor ta gapang dipunggi. Klariho mo lang mga ka-K5. Bala, tamang balang na pirmi. Kuno abi di pa, abi ko ganian ay ko ni deklarar niyo naman nga persona non grata si Juan Carlos. Bangol kay nagpamuyayaw siya nga kanta. Ang sulod sang kanta yato natural to kay ang kanta yara sa lyrics niya. Mga ka-K5. Gusto nyo nga hindi siya magkanta sa madala. Ang hindi niya magamit ang kanta yung ina. Tani sa mas temprano para kadaan way nyo na siging pakanta di. Pero nagit ka mo nga ang kanta yara na nagadaan ang kanta pinasugta nyo inyo kag hindi bla. Kay tungod ko no religious fiesta ini. Go chiringon ang pagpamuyayaw galini para lang nga hindi gali pwede ka pamuyayaw kung may religious fiesta. Kung why gali religious fiesta pag gusto lang kita pamuyayaw. Hindi bla. Mga ka-K5 only di ekspresyon na sang isa katawo ekspresyon sagi kita kay ininto sa mga amona kung gani kalubad sang dagko nga mga problema diri sa syudad mga dagko sa mga problema naton diri sa syudad. Number 1 ta nga problema ang pagsaka sang tanan-tanan nga mga balaklon diri sa aton nga syudad. Yamak nga grabe nga pag-ibwal sa mga presyo sang ato sini nga mga balaklon sa syudad. Bangod sang perti nga pagsaka sang real property tax mga ka-K5 sa diin. Amo ang rason kung nga ang mga baligya ginpatungan mga ka-K5 sa mga negosyante bangod kay ginabawi nila ang ilang mga gipangbayaran sa real property tax, di ba? Muna pinagkadako nga problema naton di sagi kamo kasahot sa mga ahaw-ahaw nga pulo pamuyayaw. Mga ka-K5. Santing ka lang magkanto may pamuyayaw. Mayo gani di sa aton kay di hamak daw masyado kita ka mga konserbatibo diri mga ka-K5. Way gani sa mga kasino diri sa aton, way sa mga panahuran sa aton di halos bangod sang pagkakonserbatibo ta. Pero magkalagaw gani sa ibang nga lugar mga taga-Iloilo na mga bukuan man, sa mga layaw man nga mga ido, sa mga layaw nga bago kagwa sa mga turil. Kay ini ko na kani tada. Style pa kamo, mayad kamo. Hindi bla. Yan tara karo mga K5 diri sa ato siling nga pagpangalagad samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information. Sa iban pa nga mga balita, iban pa nga mga headlines. Petisyon kag position papers ang Fisher Fox Association sa Iloilo suportado sang sangguniang panalawigan sa probinsya naman niya. So ato nagkaroon nga pa mga pila ka mga follow-up reports. Nagika sa ato sila nga mga patrol reporters samtang sa iban pagid nga mga balita ka information, iban pa nga mga headlines. Bayan Panay hindi suportado ang pagpalawig sang termino sang mga barangay kag SK officials dapat gid. Sino naman nagduso sinadira nga palawigon pa yang termino sang mga barangay officials so nagko ulo sa mga buisit ng mga kapitan na diyo. Hindi bla bon. Lapit-lapit ang mo kay bon pinang musi kamo. Pinang binteng kamo sa gising-gisingan ni K5 bon sapyo. Dipahan.
Kadarlag ko ulo ni sa mga barangay officials nga kay man nga pirmi lang ginapakwan. Daw pamatyaga ko ginaspoiled man sa aton nga mga congressman kag sa mga senador. Nga ginapalawig ang ila sini nga ang ila mga ka-K5 nga mga termino. Ambal sa taga-bayan panay hindi pwede. Dapat pag-abot sa December dapat may kwan gid. Dapat may ara gid nga eleksyon. Kag nagakangay kada dapat gid para nga magkaladula ang mga pagkawaslik puder kag pagkabusador sa iban nga mga barangay official diri sa may syudad sa Iloilo kag sa iban pagit nga mga kabarangayan sa bilog nga Pilipinas mga ka-K5. Subong may mga pila naman ka mga congressman, pila ka mga senador nga nagapakitang gilas nga nagahimo sang mga pila ka mga kwan ka mga pagligwat sang aton na mga kasuguan nga ipaiway naman liwat mga ka-K5 ang eleksyon sa barangay sa sining tuig 2025. Kabalo kamo sa ato sining nga kasuguan nagabutang diri mga ka-K5 nga ang pagpaiway sang eleksyon sa barangay sang nagligat pagkatapos ang eleksyon nakabutang dire nga dapat sa ini nga December 2025 dapat magahiwat gid kita sang eleksyon sa barangay. That's why pagod kay nagahilapit ang eleksyon sa ato sini nga midterm election mga ka-K5 may mga pila naman ka mga senador kag pila ka mga congressman nga nagduso naman sang isa ka layi nga amindahan ang kasuguan mga ka-K5 kag ligwaton ang kasuguan nga maghatag na maliwat sang extension sa sining termino sang tagsa ka mga barangay officials diri sa aton sa bilog nga Pilipinas. Barangay kag iske amo na darlag ko ulo nila nga amo nagakatabuaw tungod kay para nga ining mga congressman nga ini kag mga senador nga naghibo sa sini nga pag-extend mga ka-K5 sa sining pag-extend sang mga termino sang ato sining nga mga barangay official dili siyempre kakuha naman sila liwat sang ginatawag naton nga simpatiya nagikan sa aton sining nga mga barangay official. Nampala mga barangay official nga baw si congresswoman amo ni mo to, si senador amo to, amo gini sila ang nagduso, amo gini sila ang nagpalawig sa aton nga termino. That's why kinahanglan buligan tigini sila sa sini nga eleksyon sa midterm eleksyon nga ini. Ilabi na gid ang mga senador, mga ka-K5. So pero nagakaangay ka na kadapat mga ka-K5 na dayonon ganyang eleksyon sang barangay sa panabuton nga December 2025 after sang midterm election sang ato sini nga mga senador, congressman, gobernador, board member, mga mayor, mga konsyal, mga SB members, mga ka-K5 dapat pagkatapos sini sang eleksyon sa 2025 nga eleksyon sa Mayo sa December hiwaton man ang eleksyon sa barangay para nga hindi na pagliwat-liwaton pa kay masami lang pirmi amo na pirming ginahimo sang pila ka mga congressmen kay sa mga senador nga pirmi lang gina-extend ang termino sang mga barangay official. Amo na rason ko nga darlagko ang ulo ka mga barangay officials nga pamatyaga nila daw sila nang tagiya sang barangay kag ginagamit nila ini nga puder para sa pagpamigos sang ila sini nga mga pumuluyo. Ilabi na gid kung hindi magpati kay hindi magupod sa ila sini nga kausa. Ilabi na gid dapat kung hindi magupod sa ila sini nga mga gusto nga matabo. Ilabi na gid sa mga gusto nilang mga kandidato sa kada eleksyon. Pinapangpuga ang mga tawo. Di ultimo mga barangay clearance hindi pagatagan ang mga pumuluyo nila. Bangod kay tungod kay nagakontra kuno sa ila. Hindi nga ako magkontra kalon way gali na sila sang deber yang magpangayo sa mga barangay clearance. Din sila mangayo barangay clearance sa kay Kwan, sa kay Donald Trump. Yo haso blang klase ka mga utok sa mga barangay opisyal nga niyaw. Hindi bla. Yan tara karon maka-K5 diri sa ato siling nga pagpangalagan samtang sa iban paginaton nga mga balita kay information sa mga balita nasyonal. Ate ano nang inyo nga mga reaksyon mga ka-K5 may kang tanan sining sa sining pagpasado na pagpasar mga ka-K5 sang pagligwat sang kasuguan para sa K-12 program mga ka-K5 nga nakabutang dire
nga kung may mga optional dire. Kung gusto mo na magsaka ka nga hindi ka na mag-agi mga ka-K5 sa K-12 katulad sang senior high, kinahanglan may ara ikaw nga kwaon sang exam pag sa mapasaran mo ini, hindi ka na mag-agi sa senior high kundi madiretso ka na sa college. Pero mga ka-K5, kung hindi ka magkapasar, hindi ka magkapili, diretso ka sa senior high, o kung makwa ikaw sa ginatawag naton nga technical vocational school, mga ka-K5 nga 2 years mangyapon, tinunto daw amo mangyapon, di ba? That's why nga aton yung mga ka-K5 ang gusto naton nga matabo, dapat dulaon gini tanan-tanan. Kung silingon i-totally scrap mga ka-K5 ang K-12 program nga ini, dapat i-totally scrap kay wala gini pulos sa wala gini pulos sa mga estudyante, kay wala gini pulos sa mga ginikanan, wala gini pulos sa komunidad, sa community. Ining K-12 program ini sang Department of Education. Yan tara karon mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Samtang pagpagid nga mga balita information aton nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Ang mga balita nga nabatan ng Buylog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sa Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Ang Klinika DTX 500 mga K5 mayo gini sa mga nakilalain nga mga balatian katulad abisang katulad abisang diabetes, hypertension, labi kaglabaw sa tanan ang cancer, labi na ang sarcoma cancer. Kay ang sarcoma cancer mga K5 isa ini karer o tumalagsahon nga sahi sang cancer. Apang ini ang isa sa pinakabudlay bulungon, labi na kung late stage na mga K5. So kinanglano naton Klinika DTX 500 kag may TCA di power duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Duwa ka mga klase ang sarcoma mga K5, mayroon nga soft sarcoma or tissue sarcomas, mayroon nga bone sarcoma. 60% sa sarcoma sang sarcoma ang nagatubo sa kamot o kung sa tiil. 30% naman sa tiyan, kag 10% naman sa ulo kung sa liog. So mga pila ka mga factors nga nagapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma cancer. Amo ang history sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders o hindi gani mayari nga family history sang cancer. So mga usual nga mga sintomas ini mga K5 amo ang mga masunod. Pagsakit o paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magihong nga mga joint kay hinali na nga pagkabali sang tulan bisan wala pa sang rason. So likawan na nato ng mga sang sarcoma nga cancer, kag iban pagid nga klase sa mga cancer. Klinika DTX 500 na kita kag may TC adlaw-adlaw. Nga mga K5, kaya ang Klinika DTX 500 kag may TC, mga K5 ang puno ini sang anti-carcinogenic properties kag ang DTX 500 may amo ini sa mga K5 anti-carcinogenic properties agud nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton. Mataas man kag basaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang Klinika DTX 500 kag sang MyTC batok sa pagdevelop sang kanser mga K5 Kag ang MyTC naman sa ini ka-alkaline vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud nga patyon ng mga naguba nga mga selula sa ato sining lawas through apoptosis bago pa man nga mangin or magmutate kag mangin cancerous. Hindi nyo na paghulata mga K5 nga magtubo ang ato sining bukol-bukol sa lawas, proteksyonan ang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag MyTC adlaw-adlaw naton nga pagainom. Ang Klinika DTX 500 kag MyTC mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Kag of course pwede man nyo madala kag mabakal dira sa may Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ara sa Pasig City, pwede ka mo makabakal dira sa may Salvacion Street, Barangay Poblacion sa corner Ipane Street, Barangay Poblacion City proper, sang Banwa o sa may syudad sang Pasig. Dira man sa may Cosmart sa Banwa sang Kalinog. Kag pwede man kamo makabakal dira sa may Orbe Street, Barangay Baybay Norte sa syudad Banwa sa Miagao. Kag diri sa Iloilo City, ari diri sa may dalan sang Ilopez tupad sang Robinson's Haro, tubig sak ara sa may St. Roberts International College mga K5.
Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Amo ang tagbaligya kag taghimo sang The Power Duo Klinika DTX pabarit kag Mighty C nga dapat amo ni ato nga pagaimnon para mangin protektado kita sa tanan nga mga pamalatian. Oras naton mga ka-K5, nakalabot na kita sa alas 10:04. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundungon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midi. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Santo, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Doc Rene Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid
si Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaputanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginagina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag utaw. Atong lang nga panunumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga pagla. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabot kita sa 17 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad dugay-dugay i-check nato na ang latest weather report. Nagika sa ato sini nga lokal pag-asa para balanta kunong sitwasyon sa ato sini nga panahon naman. Okay daw nami subong atong panahon. So nami kay tama kita palapit sa summer mga ka-K5. So, nami man no. Palapit kita sa summer, so waay pa man bagyo. Pag siyempre kung waay bagyo, nami magpautaw-utaw sa kadagatan. Aton mga mangingisda, nami ilang nga pangwaon sang isda. Aton nga mga mangunguma, nami ila sini nga pagpanguma. Ang aton nga mga kwan, nga mga inang mahilig magbakasyon. Nagalagaw-lagaw, no? Anytime. Hindi na makadto, pwede ka pa langoy-langoy sa kadagatan na tabok-tabok sa lugar. Gusto nila magkadto sa mga isla-isla, no? Kasi nga mga tinion, mga ka-K5, check na nato ang latest video report. Kung kita sa kay Engineer Charlie Dipras, ang local pag-asa. Engineer Charlie Dipras, latest nga video report. Good evening, go ahead. Yes sir, may gabi sa talagang tagpalamati isang K5 News FM. Yari pinakuli na katsang panahon, karoon nga adlaw, inirap rin international 25. Caroline nag-apekto sa eastern sections ng Southern Luzon, Northeast Monson naman nag-apekto sa Northern and Central Luzon. Ang Western Visayas, particular na siyudad sa Iloilo, magapangipabos sa gaya panahon kaysa magalumon niya kalangitan na kung generally, ang pwede kita maglos lang sa mga isolated yung mga pagulan, pagpagilat na nag-uop na sa easterlies.
makasarangan niya hangin, magali namin ang silangan, magadalas ng makasarangan niya pagbalod sa karagatan. At sa atong temperatura, nasa 25 to 28 degrees centigrado. At doon nagtulong alas 5:53 kinasang hapon, magabot na alas 6:13 sa buwan sa aga. So, kapag pinakawal nga nakasong panahon, gikan diri sa Iloilo pag-asa, Nalitepra. K5 News FM, Hampion Report. Salamat kid mga ka-K5 na batian ang latest weather report. Nagikan sa ato sa nga lokal pag-asa upod sa kay Engineer Charlie Depra. Tawhay yapon, no? Tawhay yapon K5 Bon. K5 Andre. Tawhay yapon kag tawhay man kamo nga duwa subong aba. Ay, paibalo gali anay sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparmate labin sa mga taga Banwa sang Sara blada no. Kag mga malapit nga mga kabanwahanan no. Sang ay natungga kuan man. Ang ganda to man. Ari guru ay. Be. Ari gali. Oh no. Naganda rin. Andar gali diyang kuano. Ako nga monitor. Okay, no? So, paibalo sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamate sa may Banwa sang Sara. Mga ka-K5, oh. Sa mga tanan-tanan nga mga taga-Sara, Iloilo, nga luyag mag-avail sang libre nga konsultasyon sa inyo nga ginabatyag nga balatian, no? Mga ka-K5, kuan lang kita, no? Okay, sige, no? Standby, balikon ta siya kay may gina-plugging pa ko. Standby siya. Naka-K5, no? Ang inyo ginabatyag nga balatian magupod sa medical mission sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy sa maabot nga Pebrero 3, Lunes nga adlaw sa Sara Gymnasium sa Municipal Plaza, Kilitaay kita mga ka-K5. Pero tungod kay limitado ang aton sini nga pwede lang nga ma-cater sang aton nga mga klinika consultant mag-pa-reserve sang inyo nga slots magkadto sa istasyon sang K5 News FM Sara nga napahamtang sa sulod sang 2nd Iloilo Police Mobile Force Company Headquarters sa may Barangay Zirodo. Kag magkuha sa inyo nga mga priority tickets o kon mag-contact lang sa numero 0994-441-7685, no? 0994-441-7685. Libre nga konsultasyon kag may libre man nga mga bulong para sa inyo. Ang ini nga mga medical mission mga ka-K5 ang buylog mga ginadulong na sa inyo sa kaalwan sang Klinika DTX 500, may TC, the alkaline base nga vitamin C, D3 Bio, the antiviral antibacterial specialist, ang DTX 500 or kang Klinika DTX Coffee Mix kag ang K5 News FM Philippines. Kasi na matiron daligi lang kay check nato sila nga patrol. K5! Mga ka-K5 with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Follow up sa sining shooting sila nga nagluntad mga ka-K5. Report nga ining suspect no dira sa may distrito sang Mulo. Report na dakpan mga ka-K5. Check nato ng patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 News FM Hampion Report. K5 Aaron. K5 Zone. Natakpan na ang suspect sa shooting incident. Nagluntad rin sa may Zone 3, Barangay San Juan Molo, alas 7, pasado alas 7, subong na mga gabi. So diin, ang suspect naging kilala kay Dandan Castro, legal ng edad, kagang biktima, ang musikal Bo Flores, ka-K5 Zone. Nag-base day sa interview natin si Police Captain Inot nga arrested nila ang status 3 sang suspect kay sa matapos niyang krimen or isang gintiro ni isang suspect ng biktima nagpalagyo ini siya malapit man sa ginuntaranda sang insidente ka-K5 Zone. Kagaling na kitano na tultulan sa sang kapulisan naton kag sang nakitaan siya diri na siya nagkoordinar sa kapulisan kag wala na siya nag-insist pa or nag-resist rather ka-K5 Zone.
Okay. Ginpahayag pa ni Captain Inot nga prior ni matabo ang insidente kahapon sang aga nga tawag sini ginbuyayaw sang biktima nga si Calvo Flores ining nanay sang suspect kay si Calvo Flores din nagabike ni siya pasulod sa ilang nga balay. Kag doon na allegedly nga bunggoan niya ni ang nanay sang suspect rason or posible nga nanunggid ni ang nanay sa suspect sa iya nga anak. Kaya daw diri ang ginalantaw nga rason no nangakig ni ining suspetsado kag mo ning natirohan niya gid ining biktima kag K5 John. Okay. So bot silingon nga ining biktima mga K5 Aaron nga si Calvo Flores ang amo ang nakabunggo sa nanay sang sining suspect nga si Castro, no? Sino yes, ano ganing ngalan sa suspect? Ang suspect kay K5 John amo si Dandan Castro. Dandan Castro. So ang nanay nagpanugid sa bata nga si Dandan Castro, ng rason nga ang bata nagpangakig tiro dayon ining biktima nga si Calvo Flores. Yes, sa K5 John. Okay. So sa diin ginadakpan si Dandan Castro dinadakpan dapit? Dito malapit man sa crime scene sa K5 John, pero balay siya nga daw ginsudlan, pero hindi plastar kung sino balay ni sa K5 John. So pag may naka-informan sa otoridad nga kung sa diin nahamtang si ang suspect ni kag tigilayon nga naging kantuan para arestuhon sang nakit-ano nila ining suspect nag-coordinate na lamang siya diri sa kapulisan kag susunod kay Captain Inot na arrested ang status niya sa hindi voluntary surrender sa K5 John. So ginako yan siya nagtiro sa biktima. Wala siya buya gid direkta sa statement kay puros tanglo ang during sang interview naton sa iya sa suspect. Why tingog tango lang kag lingi. Tango lingi kag nagangoy-ngoy kag sa gilipon sa K5 John. Araw-araw man tinga nga may ngoy-ngoy payaw. Yes. Nga sa gilibion? Yes, sa K5 John. Nga anong rason nga naghilibion siya? Kay amo na hindi conclude pa ka K5 John kay ang maski isa ka tinaga na ginbuyan. Okay, so tika musta tong biktima nga si Calvo Flores? Si Calvo Flores ang maigo siya daw sa may nawalang dughan tapos dalawang nga portion or sa gusop niya nga portion so nawala man nga portion sa K5 John. Okay. So ara sa ospital subong. Yes. Okay. So ting nanay ka ang nanay ka suspect. Wala naton malabot sa K5 John. Pero may information do ara pa sa ilang balay sa K5 John. Okay. So ining ining lalaki ning sa sa picture niya mo ni sa si Dandan Castro mo ni suspect? Yes, kag isa pa ka K5 John sa nato para kita sang CCTV footage nga exclusive nga ginhatag sa aton o gin-contribute sa aton sa K5 John. Di pwede ma-play. Arara na. Nga mo na sa anong sa CCTV footage nga ni anong nakabutang dire nakitang makita sa aton nga mga kauturan. Amo ni ang bago lang ni sa K5 John ipasa sa aton puway pa nakon maano gid. Machikyar ang ari sa K5 John nakitaan sa video ang lalaki nga naka-jacket nga nagpukutay sila kag nakataya sa K5 John. Okay. So dra sa CCTV footage dira makita nga nagpukutay gali sila nga duha and then nagtaya sang pusil ang ining suspect dala tiro sa biktima. Ada mo na? Posible ka K5 John hindi pa naton masiling kung sino diri ang suspect or ang biktima ka K5 John amo ning gina-ipa-clarify pa naton sa kapulisan. Kaila inabi ang bayo na sang suspect diri sa pag-abot niya diri sa may police station. Amo naton sa K5 John. Ate siyempre nag-ilis na kay kagina pa man to natabo hindi bla? Yes. Okay. So
ang ining suspect dira man lang gyapon makinakita kang nadakpan sa may malapit malang sa crime scene, kay ang ining suspect taga dira man mismo sa may zone 3, no, sa may zone 3 sa barangay San Juan. Yes, sa K5 John. Okay. Sige. So wala kita sang statement nga makuha sa suspect subong. Wala sa K5 John, puro ring tanglo kag timo tong do naga dugang wingoy sa barangay K5 John. Pila edad sang suspect niya? Ang suspect based sa pagkusisa naton daw 51 anyos na siya. Ay araw-araw man 50 ahon nagangoy-ngoy pa. Araw-araw man nga klase. Ang pamangkot nga ano ang gingoy-ngoyan niya ragay. Gawoy-ngoy gid siya. Kay ano man kay nasubuan gid siya kay nadakpan siya ano man. Amo na hindi tama sa K5 John, pero sa kay Police Captain Inot, during sang pag-istorya niya man daw kay na sa suspect, nagainulsol man ining sa tabo ning paglutang sa biktima. Okay. Tina no nga ano gid ang natabo sa nanay kwan gid daw na pilasan gid sang masalapay sang bisikleta. Amo nang wala naton makuha pa kay K5 John ang information. Pero to allegedly do na bunguan gid sa kuno sang biktima ni kag do buyayaway sila kay K5 John. Sige. Okay. So kung makachansa karon na ato sining mga pulis liyon ko interview sa aton nga mga pulis angot sining pagdakop sa suspect kag kung ano gid ang ila sining iban pa nga mga investigasyon may kang tanan sining sa pagdakop sa sining suspect kag pagtiro sa sining biktima K5 Baron. Yes, sa K5 John. Okay, sige. Sige ka K5 John, ini nga update sa nagdutad nga shooting incident sa may Zone 3 Barangay San Juan Molo ang nadulunggit sang Kalawan sang DTX 500 no kamiyara kabala sa diabetes, kidney, liver failure or problem kagaron pa nga mga baratian maginom lang sang DTX 500 sa Rangistri matap na mga K5 kag ni K5 right malay nga parang ginapabuluyo sa Banwa sa Pototan. Ako naman si K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga K5 ang dugang nga mga balita kag informasyon follow up ni K5 Aaron Lloyd Refoyo may kang tanan sinisang inang shooting incident nga nagluntad dira sa may area sang barangay San Juan sa distrito sang Mulo nga sa diin ang report rin daw may ara sila nga hiligot-ano nga daan nag-trigger pagid sang masalapay sang bisikleta sang biktima ang nanay sang suspect sa dalan nanugid ang nanay sa suspect rason nga ang suspect amo ang nagbalik kag nagpukutay ning duha kag naluthangan ini biktima nga si alias Calvo Flores mga K5 and ang ining suspect naman amo si Dandan Castro. So ato nagkaroon nga dagwa kuha ng dugang nga mga follow-up report kag iban nga investigasyon dugang nagikan sa ato sining nga mga kapulisan may kang tanan sa sining natabo nga insidente mga K5. Aton nga oras karon nakalaborita sa 32 minutos na kaligad sa alas 10. Ma-diskota na i-vlog na tuyo ko K5 Andre. Na-diskota na tuyo ko. Pawasak ta. Ari naman preparar ta ng turagsoy nga music ko kay masaot ta ang turagsoy nga ala 6 bam mga dancer. Kung kita kay Madam Michelle Mayer ready na kamo, ready na, ready free pa rin apunten disco.
Mrs. Carcahanon. Ikaw ang ilagaan ko sa tanan nga tiyon. Sa pagbutlak sang adlaw, kag pagtulog sa hapon, tubig ka kag tinapay, sang akong kabuhi, kag sang atong gugma, nga higit kag hamili. Sa santo pa magbalik ang mga tinion, naliwat ko makita ang yuho mo sa akon. Ando raw walang ayhan o dalam ko hanon, yatong aton gugma nga walay kamatayon. Daw kainit ang araw, kagdapyas ang balon, ang ginpukaw mo sa dughan ko nga nagkakatulong. Kung iwat mapilion sa akong tampo, wala nang sinipan ikaw kilang palangga ko. Sa santo pa magbalik ang mga tinion, naliwat ko makita ang yuho mo sa akon. Ando raw walang ayhan o dalam ko hanon, yatong aton gugma nga walay kamatayon. Daw kainit sang araw, kagdapyas ang balon, ang ginpukaw mo sa dughan ko nga nagkakatulong. Kung liwat mapilion sa akong tampo, wala nang sinipan ikaw kilang palangga ko. Wala nang sinipan ikaw kilang palangga ko. Ayos! Ow! Amo nang nami. May aw. Oh, timan. Te, dula na tuyo nyo. Aba. Oh. Okay. Ayos. Wala, sige. Sa ato sini nga pagpangalagan mga kagayfa. Ingatam niya tagali sa maing gabi dira sa kay Jose Helpo sang Tough North San Rafael. Ang iyada kay 5 Andre nga kwan nga ginapamatian mo ko nano sound system. Ha? Sa kay Jose Helpo da sininga sa akon gina. Kita mo niya, oh, niya ba idol, niya ba ikaw gid niya kita mo na. Pakita sa akon ang iyang kwan nga sound system. Nya lang to hablan niya may sticker. Ang sticker abi ko nano K5 News FM. Ohoy. Palakpak. Oh. Jose Helpo da, may gabi. Tano kasi gabong yapon. Basi makiganta na sa tupan balay mo. Kudako ya sound system. Tapos ka pamati sa K5 News FM sa gabi kada gabi sa K5 Night Watch. Katuan sa kuno ni K5 EJ Cordobato. Mga ka K5. Wala, sige, may gabi na liwat sa kay Jose Helpo sang Barangay Tough North, Mandurriao.
May gabi mo sa kay Edgar Magante sa Unyate. O, dili yun, kapamati man, tamyawagi ko. Kaso man sa kay Miloy sa Unyate, gapon. Pari Miloy, may gabi Miloy. Sabi nyo hindi ka mo madumduman ha. Oh, salamat kit sa pagmonitor diri sa ato sini nga pagpangalagad. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang mga balita ang inabatan ng buylog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Mga ka-K5, labi na sa ato mga kauturan nga may mga problema sa sipon, hilada, tubo, trangkaso, mga mga sakit sa ulo, kaga mga hilana, mga ginatawag naton nga mga viral and bacterial infections. Mga ka-K5, amo na ni kinahanglan nyo ang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Nga kinahanglan tagini, ilabi na sa mga may dengue, dahil sa mga gusto nga makalikaw sa dengue. Mga ka-K5, kinahanglan naton ang D3 Bio. Klinika D3 Bio isa ka superfood supplement na ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho man may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil ang parte sang D3 Bio nga ginahimo sang lawas naton into monoglycerides kag isa na diri nga natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami mga ka-K5 sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. So ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation mga ka-K5 nga nagabulig man agod nga malikaw ang aton nga lawas sa bleeding kung ikaw ang naimpiktar na sang dengue. Pero pag ginahulat mo, mga ka-K5 gusto mo nga mag-ayo, tanan-tanan nga mga klase sa mga baratian sa atong kalawasan, labi na sa mga viral and bacterial infections, kag lakip na sa mga virus, katulad sang dengue, kaiban pa nga mga virus, mag-Klinika D3 Bio na kita. Ang Klinika D3 Bio amo ang isa ka superfood supplement para maglayo kita sa mga pamaratian, mga ka-K5. Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist, na bakal ninyo sa tanang nga mga butika nationwide, kag sa mga malapit nga lugar, sa inyo sini nga lugar, kag lakip na sa tanan nga mga klinika, di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Aton nga oras, alas 10:45. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit
10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako lagi. hindi ako ka. Ano? Wala ba tabos ako na. Luha ko. Sabi man pas mo. Ngayon na kadaan ako ni. Sadya ko kanina nakabato na ako ni. Dok, happy birthday. Sana malala ko na pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko yung magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon.
Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Tauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo, sabi ko mati na ganito sa kakadlaw lang ganito ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Na namian ako kay ginaknowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkraya.
Pero manami bala sa Balasagon. Kaya ibisan diin ka. Once mo balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am. Gani siya ang aton dapat suportahan. Si K5 Ray ang aton gid nga tandaan. Itimong ta, hindi ta siya pagkalimtan. Palangga niya ang kabataan, paborito siya sa katigulangan. Mga photo tanon, hindi niya pagbabayan. K5, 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 K5 Ray Espeja Umalay. K5, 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 K5 Ray Espeja Umalay. K5, News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabot na kita sa 58 minutos na kaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang inyo nabatihan ang buylogman nga ginadulong sa inyo sa kalwana sang inang klinika Mighty C. Alkaline base nga vitamin C mga ka-K5 ha. Sa mga kauturan naton nga daw medyo mahina-hinang immune system, kinahanglan naton nga magpa dako sa ato sini nga immune system. Gamit kita sa klinika Mighty C. Alkaline base nga vitamin C, hindi acidic. At iaway nagasulaba itong sulok-sulok kung kita mag-inom sa Mighty C. Saan wala pa kita nakakaon. Mighty C, adlaw-adlaw aton pag-aimnon para sa pagbabakod sa ato sini nga immune system kasi sa aton nga resistensya. Antes naton kuhaon mga balita kay informasyon sa situational report nagikan sa patrol. Basahon tanan iba nato sa nga mga followers nga ari diri sa ato sini nga pagpangalagad, no? Bebe. Ba. Mayong gabi sa kay Jobert Carabuena sa kay dito mauna sa pinakamataas balaw sa kay Midge Malupa. Good evening Sir John, kapulot ang kay K5. Shout out lang sa sir sa family Ari sa barangay 7 Sis kay Bingkek kagay Dante. Sa kay Dafudail Ibuena, good evening sila niya Idol John. Sa kay Ralph Abario watching from Tibia Antique. Kay Michelle Piñaranda, pa-shout out Pauliti Germain Dabalos Tian Kalisi Nicole Quill. Sa kay Luel Evangelista mayong gabi Idol John Alohado Kapulot, pa-shout out naman ang taga Barangay East Baluarte Molo Iloilo City. Salamat kid Idol sang ang radyo ko gali Idol pangayo radyo K5AJ Cordobana bala si Moda. Kay Judy Espanyola Ricodo Jr. pa-shout out watching from South Cotabato, Mindanao. Kay Jubert Carabuena, good evening. Kay Marborca, good evening. Christine Gardusi, good evening. Kay Jomel Traya, good evening Idol, pa-shout out sa baby boy. Ako nga si Josh Eman. Sa kay Marlon Tiong nya idol ano gid bala tinutuyo mo nga mapapili gid ikaw kagawad haw. Ano tinutuyo mo?
gusto mo sabton na ka personal, kung sabton ko diri sa on air. Galing ko sabton diri sa on air. Inang ti base masalaan ko di ka pangampanya bla. Damo-damo gid tinutuyo ko damo-damo gid sus Maria Huni. So number 1, no? Kaya daw gid pamangkot mo gid ko number 1, hatagan tasang tsansa nga ang aton sini nga mga pumuloyo magtawhay ang ilang pangabuhi. Kay dapat kung tani patawhayon tagim nang dapat gid man kung tani isang gobyerno ta patawhayon ang pangabuhi isang gobyerno ta, hindi bla? Ikaw Marlon Chong na no pangabuhi mo tawhay kun hindi, no? Kung tawhay pangabuhi mo, hindi talaga ko magpadalagan konsyal. Pero kung hindi tawhay pangabuhi mo, like for example, ang imo nga problema, subong dako-dako balayran mo sa real property tax, tapos mahal ang balaklon, bangod sang pagsaka sang real property tax, tapos nagdalag ko pagid ang balayran naton sa mga business permits, ultimo nga ahaw nga nagabaligya ka lang sang daw, ulo inasalan dito kay mo pakwaon sa imong nga permit sa may City Hall, hindi ka pwede kakwa sang permit sa barangay, na? Sang una sa barangay lang na, hindi bla? Tungod kay mas dako ang sukot dito sa City Hall ikumparar sa barangay. Okay? So iban pagid nga mga problema sa aton nga mga sa aton nga sosyudad, ang aton nga mga kabaranggayan subong, diamak nga perti kahigko. Daw halos hindi gani mahatagan sang pagtamod ang perti kadamo nga mga lugar nga ginabaha diri sa aton nga syudad. So hindi bla? Ano pagid? Ang social services tama kahinay sang delivery, no? Sang social services sa aton nga mga pumuluyo, mas ginautang pagpangutang, mas ginauna ang pagpangutang, mas una ginapanami ang plaza, mas una ginapanami ang aton nga mga merkado nga inutangan man lang, no? Utang ta mga 4 ka bilyon, mga ka K5, no? Ang aton nga mga dalan imbes nga lagyan sa mga salakyan ginimo nga parkingan, pagkatapos pabayaron ang aton nga mga pumuluyo, ano pagid? So himo kita ordinansa nga pagkaladula ina kag pangkakason ina para nga magbalik sa tawhay nga pagpangabuhi ang aton sining himuon. Marlon Chong, okay? Ayos na ang sabat ko. Nya ikaw lang da sabat siya sa pamangkot mo. Sa pamangkot mo ang balya. Nya hindi ka gid magdaog. Way man ko kuan na. Hindi ko magdaog ano labot ko, no? Hindi ka ko magdaog way problema man nga Ayun ko hadlok nga hindi magdaog. Nga So, hindi ko magdaog tawhay magyapon pangabuhi ko. Ang importante dirati ang imo nga hinulsulanda nga ti magapabilin nga pigado pangabuhi mo, kung amo ng utok mo, okay? Nambal ka nga ang tanan-tanan may konsyal, subong na namian ka, di ko na muna namian mo, kundi sila mangyapon gustuhon mo. Ang importante may ara nga solusyon, kag may ara nga tao kamo nga ilisa nga pililian nga makahatag sa solusyon sa mga problema nyo, di ba? Okay, so iban pa naton nga mga followers nga aton nga pagabasahon diri sa ato sila nga pagpangalagad, sino pag itong iba naton. Nasabat ko na imo pamangkot damo-damo pa ko na sa mga plano para sa ato sila nga syudad. Pag serbisyo nga matutuod, hindi kay magpasagod sa mga pumuluyo. Okay? Hindi pareho sa ngarat da subong sa pulungko da nga sagod ng obra nila da. Si kay Vinvin Martinez, mayong gabi, good evening idol. Kristen Gardusi, para may tingog kita sa konsiho maaksyonan ang mga kinanglanon sang mga pumuluyo sa Iloilo, labi na ang mga pigado. Arong isabat ka na ganin ni Kristen Gardusi, gani galiyo. Grabe man ba? Nasa lapay gid lang nanay niya, maniro gid, amo gani, ano-unod ang ulo sa mga tao subong man. Tiga kwan ano pa nawag siniyo? Naga-irritable man nga, pigado gid. Halos tanan-tanan, puro tanan saka, mga balaklon, may ito mo kamatis, may tag 20 bilog. Ano na siguro, galiro-liro utok, ang mga tao, dugangan, pag nga pwerte naman kadamo shabu sa syudad. Mga ka-K5. Inang ambal ni Blair Matoliano, may gabi man, si Hazel Meyer niya, damo giguro problema ya, ginupod niya na lang to ang gintiro ya, gani man. Hazel, basta, ano naman, impulsibo, hinulsorgid kay hibi man sa gani,
kanta na Gaga Hazel Mayer ba ito na kanta na so San Pieces Car kasing Gardusi mayong gabi kag sino pa okay iban pa karon na siling niya Marlon Chong ya imo lang na ya ekspresyon idol gani sa Reggie Pangilinan mayong gabi siling ni Marlon Chong ya waay ka na pagdaog di ko mo ipagdaog anugid okay mo na gani ang balko sa imo kung ko magdaog ti anugid way mo kuya problema hindi bla importante nga ginhatagan ta kamo opsyon kung gusto nyo ang mga bag-o ari kami nga bag-o nga magasolusyon sa problema nyo pero kung gusto nyo magpabilin nga inang amo ni subong nga maglabot sa mga tag 5 ka bilyon maglabot sa tag pila ka bilyon ang utang sa syudad kag mabankrupt ang syudad ti sigihon nyo sila kay Romeli Buon Bunda niya idol good evening ba umayo pa si mother ko former barangay Kagawad Milalin Lalin Bunda nakabaton siya sa gali radyo halin sa inyo watching you live from barangay Rima Rizal idol ako niya radyo tagaan mo ko ha K5AJ ari lang ko di sa barangay Rima Rizal na katuan ka din si K5AJ ginambalan ko na nasa lingkod mo damo ka pang radyo hindi mo na panghatag na Sakay Glenn Kaumbanda good evening Jefferson Agudines Boss John Bless Mini Sound pwede ka pangayo sticker nyo bawara pag sticker pag ito kay Merly Bustillo may gabi man Rodel Isla S Anya may gabi Sir John watching live from GMGC Aircon Maintenance Service shop diri sa Abilay Sur Uton. Kay Marlon Chong sila nga ayo naayo kay ginsabat mo pamangkot ko idol. Okay So simple kinang lantagin sabto ni para kay man ka pamangkot kamong base kung butante ka man diri sa Iloilo City. Ganiti hambal mo, hindi man ko magdaog. Sakay Paul Norbert Tirocha Fuertes. Pa-shout out lang kay Jerilyn Galarpi Fuertes, Sir John. Okay? Sakay Ging Paragiton, good evening, Sir John. Okay? Ayos Sige, iban pagid nga mga balita kag iban pagid gali karon nga mga followers naton pangbasahon ta diri sa ato sini nga pangalaga. Time check nato ang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo sa mga pila ka mga detalye na sa mga balita upod kita sa aton nga mga patrol reporters. Unaw naton si K5 Aaron Lloyd Refoyo. Ara na sa okay inang sino pa iban nga mga way ta mabasa diri. Ayos naman o ala sige. Sa Kaiging Paragiton Galida, good evening man Sir John. Okay? Ang mga balita niyo bata ng buylogman nga ginadulong na sa inyo mga ka-K5 sa kaalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Sa mga kauturan naton nga medyo inang hindi mabuhi kung wala kafe ang kalawas bla. Inom na kita sa Klinika DTX Coffee Mix. Ang Klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5 naga-cafe ka na, naga-detox ka pa nga kanya sining ingrediente mga K5 ang sangkap ya sining amo ang mga masunod nangyari ini siya sa ginatawag naton nga ining ampalaya extract powder may chia seeds extract powder kag may ara pagid siya nga inang desugared sugar cane extract powder nga nagabulig ini para sa pag-detox ang ato sining lawas mga ka-K5. Klinika DTX Coffee Mix, naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Kag sa tanan naton nga mga kauturan gali no nga mga tagpalamati, mga ka-K5 nga wala naghalin-halin yung radyo bla, kumadakpan ka mo nga nagapamati sa K5 News FM 88.7. Tapos wala galin-halin yung mga radyo, may tsansa ka mo nga magkadaog sa isa ka box nga Klinika DTX Coffee Mix. Alin sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center kag sang K5 News FM Iloilo. K5 News FM Flash Report. Naligid lang mga ka-K5 mara kita nga flash report nagiga sa patrol sa isa ka vehicular accident sa subong nga Matayon. Patrol, go ahead. K5 John, live kita diri sa bong sa may diri sa Centro Gate, sa esquina or sa crossing or sa intersection sang Huerbana Street
kag Lopez Haina Street, distrito sang Lapas, ka K5 John. Sa riin may nagluntad rin isa ka vehicular accident involved ang isa ka Conquest Toyota Hilux kag isa ka single motorcycle nga Rapido Rusi sa K5 John. Makita naton diri sa may area natumba ining motorsiklo kag naglapta diri ang iyang mga pagkabutang no sa sulod sang utility box kag gupi naman di ang nawala nga porsyon sang ulo sa sining pick-up ka K5 John. Na based rin sa information or nakita mo naton mismo, pilason ining driver sang motorsiklo ay isa ka lalaki ka K5 John kag may mga pilas siya sa iyang tuhod kag sa iyang mga kamot kay na ka K5 John. Okay. Sa karon ka K5 John, sus di mapuslan ang motorsiklo niya ka K5 John. No gidang no gidang natabo sa motor nakalawas daked. Talaga sa K5 John, ang live pala naton. Okay. So ara mga ka K5 no makita ninyo no ang ining motor ba wasdak galining motor ni. Okay, ari ka K5 John. Wasdak pa ang ulo sang salakyan. K5 John. Ari ang tagon sila ang motorsiklo sa Rapidong Rusi. So makita naton sa live tag nga hindi mapuslan ang ining ulo nga porson sa motorsiklo wasak ka K5 John. Kag tinaga kalabali-bali ding iyang mga side mirror kag iyang itsura gid sa motorsiklo. While sa pick-up nga salakyan, gupi naman diya ang iyang nawala nga porson sa headlight kag nawala nga porson sa bumper kasi di ka K5 John. Si karon ginapangita sang kapulisan ang driver sa sining pick-up ka K5 John kag kuhaan sa naton sa statement arang driver sir sa kuan gali sa may nakilid nga porsyon sang ulo sang Hilux ang nabungguan sang motor. Yes. Amo na i-check ta kung sino kita kabunggo ka K5 John. Kay ari di ang sakay sang good evening. Sinong driver sorry? Okay, Silyas, no? Ang driver dari sang salakyan sa K5 John nga hindi na kuno siya mag-interview ka K5 John. Okay. Hindi kay kun imo lang tawon bala ate. Kung lang tawon mo ang damage sang inang pick up kag sang motor, ang motor ulo ang sakam, ang pick up ara sa ulo pero sa kilid nga porsyon. Sang ulong igo. Yes, sa K5 John. Sa diin na plastaran sini diin ang sa diin nga nagaplastar ning salakyan nga ano ni ara sa inang husto nga dalan ang pick up o kunang motor. Kung tanawon sa K5 John, ari niya sa matabok na tani or malapos na ya ang pick up pa rusot pasimbahan dari sa may Lapas. While sa motorsiklo amo man ara man sa tunga-tunga wala lang kita kabalo kung anong direksyon niya. It's either matraverse siya towards Lopez Haina Street o kung masulod siya diri sa may Herios Extension Street ka K5 John. Okay, ari diri driver. Hindi ko na papakita yung tsura. Hindi ka na mag-atag statement. Nagpamalibad sa K5 John. Ang driver. Ang babae, nigali ang driver. Sang pick-up? Yes. Sino na nagapaandar sang pick-up na siya? Hindi. Lalaki ni K5 John. Lalaki na ang nagpaandar? Yes. So ara madangaton nga traffic investigators? Yes, sa K5 John. So ginsugo sang traffic investigators nga palakto ng pick-up? Yes, sa K5 John. Kay Karina. Pahigadigaro nanay kay manti nag-cause nga traffic dire sa may bangga gid no sa crossing. Yes, sa K5 John. Okay, so pero babae gali ang driver sang pick-up? Yes, babae sa K5 John. Nagpamalibad man sa maghatag sa statement. Sa natabo dire nga disgrasya. Ang kwani ang motorya din ang driver.
Bago na kamabot. Ah. Okay. Pero ito si Fel John. Bago lang abot. Dating wa kita makakita sang Witness. Oo. Okay. Sir, ano ka din na, sir? Paano takbo na eh? Ha? Bago lang abot. Okay. Pero sa... kita niyo na, sir? Takbo na, aksidente. Oh, hindi ko na mabakita yung matura, pero hindi ka mawaya. Tingnan lang. Si sir, ayok mo lang, sir. Ano ka na, ayok mo? Press lang. Si Pres. Si Sir Chris, sir. Direct na sa K5 News FM. Ano ginakitaan mo kayo na, sir? Yung tambo, gano'n mo lang to. Ano, ya. Tingsa tingog mo na, sir. Wala mo na, tingog? Way kita, ay mo tsura. Nagulong sa iro mo pagrang na. Nagulot mo lang ng auto. Ang pick-up. Hindi halin ng pick-up out. Sa Herios Extension. Tapos din na sa matatapan eh. Dire sa ano, pasimbahan. Tapos ang motor. Dire lang. Halin diya sa... Halin pa ano, pag-granga. Okay, pero yung motor halin di sa hover ba na? Hindi halin di sa may ano. Pag-granga sa... Pag-granga. Okay. Sino nakabunggo? Motor o nag-pick up? Why man ano kay nalangalang lang gurong single guro. Nalangalang. Kaya nagulot gulpe ding ano mo. Pick up. Nagulot gulpe ang pick up, tiyan mo ning single. Pick up mo. Ha? Kung mayot sa ano gid sa mo. Di sa magulot gulpe kay gaano gid yung papunta. Una na so kani ang motor o yung single. Okay. Pero nakadapa na nagawa ang motor pero lumusot gulpe ang pick up. Lumusot. Si babae yung driver sa pick-up. Yes. Pagkasot ka na, sigit pagkasot sa pick-up na. Yung ano mo lang, gulpiada mo lang. Gulpiada? Oo. Uy, nasabi lang napaharas pa sa... Ngayon na Uy, na ko ka, ano kay... Direct, dito ko pa dulong. Kita ko mo lang pag ano, pagtambo ko pag dulo ko. Pag ano, wireless lang ko, di ba? Okay, sa kay Nasser, pag kita mo kay Nasser pick-up ni sinong driver ito eh? Wala ko ka, nasa driver ay golpeada lang ila pag ano. Wala ko ka ano, ang mga kita ko lang ginagawa na eh. Ay may pasahero mo? Ano biyahe mo? Ano biyahe mo, sir? Tricycle. Okay, so pwede may hangka, sir, ang motosiklo? Buhay man, buhay ko ka, ano, ay diretso mo ko, uli ko na nakitaan, dito ko, taon na, no. Pagbalik ko, mo na, ano ko, naganawa niya lang, do. Ano pinasang driver, sir? Buhay ko ka, ano, kayo lumupad to, ano, driver. Oo. Kasi ni kayo nasa natabo, sir? Huwag malang na yung dugay. Pag-abot lang ng ambulansya. Mga 20 minutos lang, no? Makaligid. Okay. So, ang driver sang tricycle, sang motor, nadala na sa ospital. Yes, nadala naman sa K5 zone. Din ko no damage siya to. Kaya daw buka, daw kwan gina, daw wasakin ang ulo sa iyang motor. Yes, sa muna, K5 na actually, pagkadaloon pa na siya posible sa ospital. Kaya may duha dari ka ambulansya, dari sa may, before dari sang simbahan sa Lapas, sa K5 zone. Amo ni i-check naton kung ano-ano ang mga kapirasan sa sining driver sang motorsiklo. Okay. Conscious man siya, kag mayo pa man iya nga kwan, nga sitwasyon. Yes. Sinong hubog, sir? Single man siguro single dasig dalaga no. Dasig dalagan ka motor. Di sa mempak ano kung di sa ano kay mabara di sa kung di dasig dalaga no. Gani kagang ang salakyan tong Why siguro na lang sa paglabaw lang ano. Sang pick up. Paglabaw gulpya ready sa mo. Paglabaw gulpya da ka pick up. Ulo sang pick up. Lang sa kay dasig dalaga niya lang preno. Amugid na daw halos amugid na laban-laban gid no. Ang driver sa pickup, hindi pala daw babae? Yes. Basic information, babae ang driver. Sa buong K5 John, nahimos naman sa dalan ang pickup, pasubong man ang motorsiklo, tapos may duha direct ambulansya nga
posibility ari ding isang ang driver sang motorsiklo ka K5 John. Okay. Ano gani pangalan mo? Ayok mo sir? Chris. Okay, sige. Ang K5 John, nabatian naton si Sir Chris, isa ka tricycle driver nga nakatropango diri sa nagduntad nga aksidente. Sir Chris, thank you again. Kay K5 John, kantuan naton ang ambulansya sang ISER. I-check tapon ano ang mga pilas diri sang driver sang motorsiklo. Sige. Kay K5 John. Okay. Sige, nibe. Para nga mabala naton kay tiko naton lang tawon daw medyo hid-on daw medyo ulo ang una nga nakalusot sang pick-up kung mga hinay ang dalagan sang motor hindi na malabot na yung pick-up na no muna kung nga ang tiwas dakid ang iyang motor bagod kay naalang-alangan siguro sa sa prino bangod kay medyo madrudasig-dasig gawad lagan niya siguro, no? Yes, may posibilidad sa K5 John. Amo hambal naton bala nga basta intersection gani, no? Bahar kagid. Yes, sa K5 John. Ay, hindi pwede nga ginasalig mo bala nang gasalig ka nga kumo ka intersection tapos kumo kay gabi na siling mo why man niya gamay why ni guro sa lakyan kag ti dapat bahar kagid kay man nga intersection ay among. Yes. So hindi ka siguro nga base may nagakuan bla may nagahaguno sa mga isa ka salakyan to. So nga to sini ginalantaw nga ti way kita na nugunan sa mga salakyan nga to nanugunan ang kabuhi. Yes, sa K5 John. Okay. Sa K5 John, ang sitwasyon sa driver sa motorsiklo, ari may pilas siya sa may nawala nga person sa iyang tuhod, tapos may pilas pa siya sa iyang nga tuong kamot ka K5 John. Ako na mo ara pa sa ambulansya subong? Yes, ari pa siya ka K5 John. Way paglima dala pero kwan conscious. Yes, conscious siya ka K5 John. Okay, so TL man lang kag kamot. Yes. Ate mo ng mayo no. At least daway lastro ulo ya way. Wala man ka K5 John. Ate very good no. So ang importante diri nga masalbar ang kabuhi sang tagsa-tagsa ka tao kay mo nang gusto naton nga matabo nga way sang may madula ang kabuhi kay kabalo ka K5 araw ng kabuhi ni sagrado ni isa lang nimo pag once nga madula ni way na dayon. So dapat ti panon tagid hag kanon tagid no ano gani ni halungan tagid ang kabuhi ta mag-drive kita sang motor o kung ano mga klase sang salakyan dapat halong gid kita kay basta gani intersection ara ginaya pirmi ya sa bisan sa exam sa ngato sini nga mga driver kung nagakuha ikaw sang driver's license nakabutang dira sa eksaminasyon sang nga ginahatag sa mga driver nga dapat kung mag-drive ikaw dapat hatag ikaw sang magbahar ikaw basta intersection. Yes. Okay. Karang K5 John, okay naman diri da bulong naman ining natatapan sang first aid ang driver sa motorsiklo. Okay. Nahimos na ang pick-up kag motorsiklo nga nagabalabag sa dalan kag naga-investigar pa or nagapadayon ng investigasyon isang taga-traffic enforcement unit. Okay, sige. So ang driver sang pick-up nga babae, daway naman daway man kurdam daw okay naman. Wala naman sa K5 John. Sige, amo nang importante. Sige. So sa ilo kita sa mga pila ka mga situation report sa bilog nga syudad kag lakip na mga pila ka mga detalye na sang imo nga mga balita nga natipon K5 Baron. Sa K5 John, sa pagbibat-ibot nato, dali lang kay K5 John, ipakaputa na yato niya kamera. Na. Para plaster kita maayo kay K5 John. Mo na iya. Plasteri maayo abi ipakita bing kagwapuhon mo dabi. Nano nga. So, sila pa gwapo ba? Gwapo ni Hado kuya. Proceed. K5 Baron. Arana. Na mo na iya. K5 John.
Ara. Gakaway-kaway ko ka kay 5 John. Uy, kita ta Ayun. ka. O grabe ang kagwapuhon mo. Sus Maria Hunes. So hindi gid makuan daw. Hindi. Daw gid siyang may makasarang. Oh, patawara. Okay, 5 John. May labi ko makakalo ka. Ba daw si Jis Lapid ka? Kadlaw si K5 on sapyo de kadlaw. Kakibay John, okay, sa pag-ibot-ibot naton sa pila ka mga distrito sang syudad sa K5 John, makitaan ta ang una diri kita naglabay sa may area sang city proper. So far katawhay diri sa aton nga mga dalan kay may mga pila na kita kautora nagapangalit. Abisar nga ti 10 oras sa gabi, may mga kautoran kita nga dira sa may Socorro nagaluto-luto ni bra sa mga panamahon, may ara sang aros caldo, may ara sang nagabligya palot manik, offer sa mga kape nga tagpulo, si K5 John, kag makitaan man nga kung mag-agi kada ka K5 John sa may Calle Real, buka namin sa nga ato nga Calle Real, ka K5 John, ay pagtangla mo, waay na sang mga lawa. Waay na sang lawa nga daw mga kuryente. Mga lawa nga daw kuryente. Kuan daw mga lawa nga daw mga spaghetti. Nan. Actually sa lawayon di ang mga telcos man lang mo. Yes, ati yun. Mayo kay ginunahan sang Tagamor Electric and Power Corporation kundi inubo sila pinangsunod sila. Ginako pa na ni Mayor nga iya programa. Ang nag-initiate siya ang mga Tagamor Electric and Power Corporation hindi bla? Yes, si K5 John. Ti kundi nami ang lugar. Tapos ang kwan ang mga ano ganin Red Lantern nga iya sang Chinese nami. Oy, kuno no, may ka K5 John? Ba, san ka nami? San ka nami sa kay kwan sa uyabon mo? Mas nami siya eh. Mas nami siya ka K5 John. Gayong kami di sa okay sang cameraman. Cameraman dio. Biko na yo tulot istingil ang hambal. Tulot istingil ang hambal gi nami kundi maglagapok ang kamera sa nipuduhan mo. Lumari maraso takon. Pero aton niya ginambal matutuod na iyan. Ati o. Ali na sa aton nga heart. Ati o kasi manwa kuya nga daan niya way niya galubad yung gwapa ginaya. So at least nami ang lugar no, ang area nato sa may city proper subong do nami no kay way na sang mga spaghetti wires no. Yes, wala na sang spaghetti wires kay K5 John. Gagado ka namin ang balakiti may mga Chinese red lanterns. Mo katong tahom, mapula-pula pagtangla mo wow. Tisan o pa na kuno kakasona da kay daw mate ko daw mo na kuno pinaka-ingrande nga klase sang Chinese New Year sa sa Sagwa sang Luzon. Yes, base information daw amo git kay K5 John. Grabe gasto nila guroy no? May posibilidad ba nga do rohanggod si K5 John? Pero bate ko daw may ginahatag kuno nga kwan nga subsidy ang syudad sa sining Chinese New Year may ara. Amo nang hibaloon ta ka K5 John. Kon may ana sa subsidy ang ginahatag sa city government sa sining aktibidad. Tinga nga mahatag pa subsidy ang syudad naton kay damo na kwarta mga incheck. Kwarta ka mga incheck nga kung kisado ginapanghaboy na malangani na. Lagi patay kahatag subsidy, pasip-sip na si Mayor sa mga incheck nga. Anyway, at least nami ang ato sining nga Chinese New Year o ingrande kuno Yes, amo gid sa K5 John. Kag sa K5 John ti naglabay sa kilid mo daw interview habi now. Kita mo? Naglabay sa kilid mo? Oo. Pero si mo uniforme bla. Si ka K5 Jason. At gatontuon man nga pro kuwa balita ka K5 John. Okay. At ati ka no sa kadaan, nagisa kani ga report man siya, nagisa ga matomato man kuha sang picture. Ati ari. Kadamo ni da mati daw nanuman daw kadamo sa mga palarkingan nga gid si dra ikaw may nagparking puno lunok man. Puno sang madre ni ka K5 John. Ano?
Puno sang madre. Abi ko na puno lunok. Basi magwa na bala ko ng mga amancho. Abi ko na lunok ni Madrid di kakao glin ha. Yes, kay 5 John. Okay, abi ko lunok eh. Sige ate. Tawhay plaza ta, sarado na subong plaza ta. Way sa may naga-date da. Diri sa area sang Lapas. Wala na kay 5 John. Mga muling oras ya wala na diagawa sang tao ya sa area sang Lapas. Pero kung labayan to sa may kaina sa area sang Molo Plaza, ay kadamo to ya sang nagatampay pa kay 5 John. Ate lapad to ya kagdapkapin pa dito ya sarado. Yes, kanami lang kung mag-standby ka to, kahit hindi may stereo, wala ka kay 5 John. Oo. Nga daw ginabutang lang sa pilato ka, ang speaker ka kay 5 John. Oo. Daw ginpahamtang kada corner sang plaza. Ako magpungko, katubo ka nami, gidyang sonata ka kay 5 John. Oo. Ang kisa mabatian mo to, ang Ordinary Song, tapos Wonderful Tonight, tapos ang kung kada Domingo ang Tell Me Cuando na mga muna ka kay 5 John. Gani dapat gani mga muna basta may mga speaker gani. Hambalo mo tagya sa speaker. Nato ni tuon abi na ni sa 88.7 kun gabi. Kay hindi lang kay amon na kanami nga music mabatian nyo. Ang music diya daw music ning sungad tam. Hindi ba? Yes, kay 5 John. Si Raul Lihano niya Idol Taman Taksibe. Ano naman? Idol Taman Taksibe. Ano yung buto singon man? Idol Taman Taksibe. Manamyaw guro niya ay. Laban-laban kay 5 John. Sige, si Raul Lihano da may gabi da sa dingka nga taksi. May gabi. Si Gina Hunsan niya, good evening idol niya, correct kid. Dapat sila mahatag sa aton. Namo gani, mga inchik nga, damo ni kwarta inchik. Mahatag pang syudad, ba? Sino naglabay si mo na nga naka-short na, sagi ka puro pasiplat da. Base maglupad ang kamera da ba sa imo. No comment. No comment. Very good. No comment. Tangili 30 punta para no komente. Mudlo dan mataya di hindi Tiger Lock sa Aragay. Nako yun ani Tiger Lock ya po no. Tiyo kameraman tanaya pertina may abilidad na bisan way na tulog basta balita ya. Hindi na yan magtulog. Basta may balita lang ya, mabugtaw na gulpi basta may balita. Amo na sang tatak sang dugo broadcaster. Basta dugo ya sang media ya, bisan ka katulog ka pagkabati mo uwang ambulansya gala baliswa ka mo. Kaya abi mo balita mo. Kaya ko nakilala sa una katulog sa folding bed sa pagtulog sa pool, umuwang ang mga fire truck bla. Sus bumangon gulpe, natabunan sa sang folding bed. Nasala sa dalagan monitor handset kay madalagan kay may sunog mong gali kay katapusan ginatakluban siya sang inang folding bed. Yawan siya kapalak-palak magkagwa sa folding bed mo. Amo na sa ang dugo sa mga broadcaster. Okay. Kaki 5 John. So far, pagkabilonggan gid sa tawhay sang naton nga syudad pero mayara lang sa mga balita, mga aksidente. Kagiban pa kaki 5 John nga posible pa gid nga mahitabo subong nga gabi, di paliyo lang sa mga aksidente kaki 5 John Para nga wala sa mga pilasan. God nga makapuli ang mga kotoran at nga safe sa ilang mga panimalay. Libot-libot mo subong daw may mga ara man nga hiwat pang aton nga mga pulis nga inang checkpoint. Yes, kay 5 John. May ara gid everyday gid ya kay 5 John nagakandak sa mga checkpoints ang aton nga mga kapulisan. Bilang hindi lang basta compliance sa kay 5 John kundi bilang panigurado na agod ya marikawan
ang mga posible nga mga malain nga mahitabo o illegal nga aktibidad sa aton nga diri sa syudad sang Iloilo kay K5 John. Very good, very good. Okay. Sige kay K5 John. Sige. O detalye na lang abi sa mga balita mo na tipon K5 Aaron. K5 Aaron. O dula linya mo. Okay, dula. Tawagyan na liwat kay daw na dula, kuno na dula. Sige, arana. O sige, proceed K5 Aaron. Dali lang. Pao na to na mga pila na ka mga detalye sa mabalita na tipo ni K5 Aaron. Mga ginpang headlines niya subong gabi. Mga detalye sa mabalita, check na to ng dugang mga report na informasyon nagika na sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa kampiyon nga report. Mayong gabi lang sa kay Mitch M. Sinya good evening idol sa kay Richel Rohol niya daw di man makuhaan ng sakto nga balita ngani man. Okay, sa kay Susan P. Siskar, thank you for watching. Sa kay Jenny Haliorina, may gabi. Kay Emily Gintibano Gabinete. May gabi kag shout out sa kay Jen Gintibano Gabinete. Sa kay Ging Paragiton, may gabi man sa kay kag sa iban pa naton nga mga listeners nga nagapamati na diri sa ato sila nga pagpangalaga. Daligila sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Balikon naton karon ang mga detalye sa mga balita upod kita sa patrol with K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Pagkatapos sa ato sila nga mga commercial, ang mga balita inabatian ng builog mga ginadulong sa inyo sang bulong para sa nagakupos nga tarugtog. Ano ang bulong para nagakupos sa nagatiko nga tarugtog? Gamit na kita sang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men, mga ka-K5, may makakaklabuwas ka nga nagabulig para sa extra enerhiya sa aton nga lawas. Kaya wala labot sina mga ka-K5, nagabulig para sa pagpanami sang sirkulasyon sa aton nga dugo. Gani sa aton makauturan, para nga mangin maayo ang sirkulasyon sa dugo ta, nami ang pag-deliver sa mga nutrients, kag mga nami nga mga nutrients, kag mga vitamins, kag mga minerales nga nagasulod ka nagaupod sa ato nga dugo. Mga ka-K5, mag-Klinika Extend Food Supplement for Men na kita. Ay mayo ini para nga was nga basta magnami gani ang sirkulasyon sa ato nga dugo. Nami man mga ka-K5 ang funksyon ni Manoy Tarugtog. Extend Food Supplement for Men. Bakla sa mga butika nationwide kay sa pinaka mga malapit nga lugar or mga butika malapit sa yung lugar. Kaglakip na mga ka-K5 sa tanan nga mga klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Rameloy. Ang aton nga oras alas 11:39. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Champion. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na Radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon nga Estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga Estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na Radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok
Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis. Para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Ma-joyride man tabi ka. Wala sa kondisyon ang makina ko ga. Hindi makaariba? Mag-extend ka! Extend Supplement for Men. Gawa sa maca. Isang herb na nagpapataas ng ating energy at stamina. Tiga, ma-joyride na ta. Kapot ka. Kay wala na ni preno-preno ha. Sakay ka kitiya. Siyempre, naka-extend ko ya. Basta sagad nga driver, extend, lover. Extend Supplement for Men. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatiya. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay. CK5 Ray Espeha Umalay. Mabuot, mabinuligon, maalam, may prinsipyo, tampad kag may panindugan. Gani siya ang aton dapat suportahan. Si K5 Ray ang aton gid nga tandaan. Itimong ta, hindi ta siya pagkalimtan. Palakda niya ang kabataan, paborito siya sa katigulangan. Mga boto tanon, hindi niya pagpapayan. K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon nakalabor kita sa 50 minutos na kaligad sa alas 11. Salo kita sa iban pa nga mga balita kay impormasyon nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Check naton mga balita nagikan sa kay ka-K5 Kim Kaluyo. Bayan Panay hindi suportado ang pagpalawig sang termino sang mga barangay kag SK officials. Ati mayugid. Ari mga detalye sang mga balita upod kita kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ako sila nga Chief Reporters K5 Kim sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 June, hindi suportado sang Bayan Panay nga isa ka progressive group sa Panay ang pagpalawig sa 6 ka tuig sa termino sa mga barangay kag sangguniang kabataan kon SK officials. Suno pa kay Mr. Elmer Foro, ang Secretary General sa nasambit nga grupo, iyagin payag nga mahimo gamiton ini agud makapangbentaha ang iban nga mga opisyales. Dugang pa niya, bastante nang 3 ka tuig sa pagpatuman sa mga proyekto kag programa agud matagan man kahigayunan ang iban nga luyag
pangalagad. Sunod pa sa natungdan nga bisan sa barangay level, mayara sa nagakatabo nga political dynasty o kung pinamilya ang mga opisyales kag ang mga nagabulos-bulos siya sa pwesto. Nahibaluan nga ginaprubahan na sang House of Representatives sa second reading ang hagna o kung bill nga nagaduso o kung ginaduso ang pagpalawig sang termino sa mga barangay kag SK officials halin sa 3 ka tuig mangin-anom ka tuig. Kagini nga balita ang ginadulos sa inyo sa DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Inisi ka K5, Kimon, taanyo kaluyo para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5, tiyan mo gali na. Ini gali kay siling abing i-extend ang ila sining kwan. I-extend ang ila nga termino K5 inang K5 Bon, K5 Andre. Gali kay ila sining abing i-extend abi ang ila nga termino sa sining tuig nga inang hindi paghiwato ng eleksyon bla. O silingon sa sining tuig may eleksyon gid. Pero i-extend ang ila nga termino instead nga tag 3 ka tuig himuon nga 6 ka tuig. Ako sa bagay, ano mayo, biman? Nabi ko 3 lang katuig, kung 6 katuig, sagsag batasan sa mga unikang garo nila. Kung gusto mo ilisan dahil makiyang imo, kapitan, mahulat ka pa sa 6 katuig. Mahal lang ko na mapilian mga kapitan, mayad po kung kapitan nga mapilian mo, nang mango-mango man na naglaim. Dugang nga mga balita kay informasyon nagikan sa iban panaton nga mga K5 reporters. Check naman nato na dugang nga mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Religious sensitivity kuno dapat pasang karon suno sa kay Councilor Alan Saldivar. Ngara naman kamo nag-ininto naman kamo nag-inoe naman kamo. Mga detalye sa mga balita po kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon Report. Kay K5 June, nagapati si Councilor Alan Saldivar nga mas pasangkaron pagid ang religious sensitivity sa syudad kasunod sang kontrobersyal nga performance ng isa ka singer sa diin nagbuya sa mga pamuyayaw at naga sa adlaw mismo sang highlights sang ginagyanga. Suno kay Councilor Alan Saldivar nga dapat sa mga aktibidad kaangay sang ginagyang festival dapat mangin religious sensitive bangod ang selebrasyon ang nakafocus sa pagdayaw kay Senyor Santo Niño. Dugang pa ni Saldivar kay K5 June nga dapat nga siguraduhon sang Iloilo Festival Foundation Incorporated kagiban pang organizer nga hindi masulit ang mga pamuyayaw sa selebrasyon sang dinagyanga. Matandaan man kay K5 June nga sa tinilikdan nga tuig isa man kay influencer ang namuyayaw sa 100 countdown before dinagyanga sa diin nabutang man sa kontrobersya ang Iloilo City. Kagini nga balita ang yadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City. Inisi ka K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na balita. Serbisyo publiko kagkalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa iban panaton nga mga balita, sa ilo kita sa mga report na managikan kay K5 Alex Escalante. Petisyon kag position paper sang Fisher Fox Association sa Iloilo, suportado sang sangguniang panlalawigan. Mga detalye sang mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon Report. Suportado sang Iloilo sangguniang panlalawigan ang petisyon kag position paper sang Fisher Folk Association sa Iloilo angot sa pagtugot sang commercial fishing sa municipal waters sang pungsod nga resolusyon nga ginpasar sang Supreme Court. Suno kay 5th District Board Member Binky April Tupas ginasuportahan sin ang petisyon kag ang position papers bangod nga gikan man ini sa distrito nga ang ginasaligan sa mga pumuluyo amo ang pagpangisda kag nahibaluan sini nga kung ano dako no ang mangin epekto sini sa mga pumuluyo sa mga kamanuhanan sa 5th distrito. Dugang pa sa natungdan gin-introduce sini sa konseho ang resolusyon nga may tigulo resolution supporting the petitions and position papers of different fisher folks associations in the province of Iloilo and the intervention
that the provincial government of Iloilo intends to file relative to the Supreme Court's resolution in GR number 270929. Kag nagapasalamat siya nga unanimously ini nga ginsuportehan sa provincial board. Angot diri suno kay tupas kung tugutan ang large-scale commercial fishing operations sa municipal waters dako ini nga pamahog sa long-term sustainability sang marine resources. Mahimo man nga matublag sini ang food security, environmental conservation kag ang palangabuyan sang small-scale fisher folk nga nagasalig lang gid sa pagpangisda bilang mayor nga palamugnan sa probinsya sang Iloilo. Gin-emphasize man sini kay 5 June nga sandig sa Provincial Fisheries Profile 2023 ang Iloilo Provincial Agriculture Office ang may ara sang kopya sang numero sa mga mangingisda sa probinsya sang Iloilo kag ang data nagasiling ang probinsya sang Iloilo nakabalhag sang kabug-usan nga 60,470 ka manugbangisda gikan sa just in Nueve tanan ka mga coastal municipalities kag mangin lubos nga apektado ang mga ini nga mga manugbangisda sa nasamit nga resolusyon sang Supreme Court. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit kag ni K5 Reyes paha umalay nga palangga ang mga taga-putotan. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Timing gid. Wita tiyempo mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung K5 June Aluhado Kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwala